gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman sa aton nga programa o sa subong adlaw nga Martes. Of course, nakatayap kita no sa DYIS 106.7 Santa Barbara Radio Ugyon. O ini ang programa nga ginahulat-ulat sang tanan, ang ginakalangkagan na wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa aton Officer in Charge Police Colonel Bayani M. Rasalan, Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, upod ninyo sa subo nga aga ang inyo mga kabalikat. Of course, aton sininga technical side, no, isa sa mga mapisan, maukod, hapos palapitan. No, may plano nga magpadalagan sa Pilakadlaw. No, kapitan sila sininga barangay. Tatanan nga ang gulo sagad ni siya. No, mag-troubleshoot sa inyo dra mga problema sa inyo sininga mga hardware sang of course no, bisan software sa inyo sininga mga computer kag laptop dra. Kung ano man dra nga gadgets no. Kontakan nyo lang, no other than Patrolman Kenneth V. Ang. Kag ako naman ang inyo anchorman, Kabalikat Police Corporal Vicente Blusa Jr. Agaton pagkadulong sa inyo mga balita, informasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. Halin diri sa ulot balitaan sang Kabalikat Multimedia Convergence Center. Nagatamyaw gid kami sa inyo sang isa ka mayong aga. Labi na sa mga nagabulante dira sa subong aga, dira sa may Banwa sang Santa Barbara, particularly dira sa may Santa Barbara Public Market, ay subong adlaw nga Martes tinda dira. So gusto nyo mga barato nga balaklon, mga balaklon nga makita nyo lang kung adlaw nga tinda, bisita lang nga mo dira sa Banwa sang Santa Barbara sa ila tinda.
kay subong tinda nga adlaw. So sa subong aga mga kabiyanan, ginatamyaw tagid no sang isa ka maayad-ayad gid nga aga. Magalumon nga aga kay galom subong diri sa aton sining lokasyon no diri sa Santa Barbara. Kamusta bala dira sa inyo lugar? Ginulan bala dira or gatagiti dira yang init? No ginagreet agid sa isa ka maayad-ayad nga aga nga aton sining mapisan yung regional director sa Police Regional Office 6, Police Brigadier General Jack Lempayos Wangki. Sa ato dira nga regional staff, chief no sa different offices no dira sa regional headquarters naton. Nasa Camp Chupilo B. Delgado, Port San Pedro, Iloilo City. So ginagreet naman no sang isa ka minute-init man nga aga. Ang aton sining mabuot no. A very energetic, innovative, and dynamic officer in charge, Police Colonel Bayani M. Rasalan, sir. Good morning, good. Sa aton diri nga provincial staff, mayong aga gid sa inyo tanan. Sa tanan-tanan naton nga head of offices. Diri sa provincial headquarters ang Iloilo Police Provincial Office. Subong man no sa aton sining 42 tanan ka mga municipal police station, isa ka city police station. Nagduwa naton ka mga mobile forces ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Naton dira nga mga kauturan no nga diri no nasakupan sa bugos nga probinsya sang Iloilo, isa ka mayong aga gid sinyo tanan. No magalumon nga adlaw. That is why dapat maghalong kita no kay basi may mga pipila no nga mga bahin diri sa aton sini nga palibot. O diri sa aton nga probinsya ang may nagatulot-aliti, gadabu-dabu o nagaulan. So that is why always balon gi kamo dira sang kaputi no, mga raincoat nyo dira kag payong. Kung mga mild no, dapat may kalo man kita mga kabyanan. Especially sa mga kauturan naton dira nga medyo may edad-edad na no. Okay, ti kumbaga vulnerable sa sakit. No, dasi gid tapikan sang masakit. Labi na gid sinisubong kita may experience nato ng climate change nga ginatawag. So ang kumbaga ang lakat sang panahon o ang timpla sang panahon is nagalain-lain na no. Kita nyo gani isa masaksihan yung gatagiti init pero gamundak ulan. So muna no kumbaga ang iba na gani nga term dira no iya kuno kabuang na. Muna no ang epekto sang climate change. Climate change ha. Climate change mga kabyanan. It's because no mo nga kalatabo sa aton. It's because man sa aton man nga kahimuan mga kabyanan. Di bla mo wala tuo no, haboy basura, haboy diri, haboy didto. Wala kita sang proper segregation, proper collection. Pag wala kita sometimes disiplina mga kabyanan. Ano pa na mga bagay nga dapat naton baguhon mo before it's too late. So subong maka-experience na kita sa mga grabe nga mga kalamidad. No, because man sa aton man nga kapabayaan. No, siyempre kasunggod na si Mother Nature naton. Ang sa mga grabe dira nga mga factories no kadamo. No, la dabok nga dabok, no nga nagaguba sa aton sini nga ozone layer. That is why nga ti grabe direkta gid ang init sa aton. No, ultraviolet rays, which is tama kasakit no sa aton sini nga mga panet kung maigo kita sa silak ni haring adlaw. So sa subong aga kamusta unta na yang aton sini nga mga commenters. No kay pare ko dira Lenton Sopranes. No nagalagabong kita dira subong sa Barangay Igang Putotan, Iloilo. Ano da kanay pare do zone 7 na da kon zone 5. No, kung gusto nyo pinaka the best nga taman nyo sang Gunting. No, wala tuo tubang likod. Fully furnished. No, lipid ulo nyo pero tadlong buhok nyo. No, kanto lang mo dira no kay Lindon Barbershop. No, i-PM nyo lang siya. No, kita nyo man na i-account. I-PM nyo lang siya no kung gusto nyo mapagunting. At the same time may mga pariban kompleto na si kumpare ko. Pakitaan nyo lang ang Lindon's Barbershop. Lakadlaw may ano na and salon. Dara lang sa nahamtang sa Barangay Igang Putotan, Iloilo. Shoutout kita pre kag sa kay Madza Kanadra. Of course ang Saraga Municipal Police Station nakatutok man sa subong aga.
Thank you so much, Gid Saraga MPS, headed by Police Captain Zara De La Rosa. Ma'am, good morning. Tanan-tanan natin din ang mga katapo sa Saraga Municipal Police Station. God bless us all. Actually, classmate ko dira Silio. Of course, si buddy ko, native gid no, kag tumandok sang Santa Barbara, Iloilo. Mga nagatutok kid sa Subong Aga. So mate, thank you so much gid no sa pag-monitor. Along kita dra perme. One of my tama gid kabuot nga best friend ko, si Buddy Silio. Thank you so much gid mate. Kay Regina Marie Diaz, good morning ma'am and sir, watching from Saraga MPS. Oh, thank you so much gid no, ang Saraga MPS naton ang very active no, sa pag-monitor sa aton diri nga mga programs. Punta rin sa aton sini nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. So by the way, nagapasalamat gikita no, kaya nga aton sini nagligad tech no, tech. Ang aton nga followers ligad is 51 lang. But then sa Subong 52 na no, sobra na. Thank you so much gid no sa aton sini nga full supporters no. Sa tanan-tanan naton dira nga mga kauturan nga naga-like and share sa aton sini nga mga programa. No, liban na gid sa mga kauturan naton dira nga mga OFW. No nga naga-share ka naga-like sa aton sini nga mga initiatives, mga programs diri sa aton sini nga mga police report. Of course, no, taga diri kita sa Iloilo. So dapat mangin updated kita sa mga balita, impormasyon no nga nagakalatabo diri sa aton lugar sa mga pagbag-o diri. No, sa mga proyekto sa aton sini nga mga Ilonggo Cups. So muna no, we salute no sa tanan-tanan naton nga mga partner nga mga OFW. No, which is may ara gid dako nga contribution man sa aton sini nga gobyerno. And we salute no sa inyong sining kaisog no sa pagpasimpala dira sa luwasang pungsod para iya matagaan sang maayo nga boss damlag ang aton sining nga mga mahal sa kabuhi. Labi na gid ang mga kabataan naton dira nga ginapa-eskwela. Imagine na sa mga kabataan dira, isip ka lang dira karon nga abroads nanay, abroads tatay. No, wala ka gamaminsan kung ano bala kabudlay ang ilangin obra na dito. No, kung ikaw guro sa sitwasyon nila, may ibi kagid. No, pasalamat lang kita nga ginapadalaan kita dara sang allowance. No, ginapadalaan ka lang dara sang kwarta. Okay sa may mga ano ka pa dira no? May ginapangayo pag dira nga mga project kuno abi. No, ang advice lang naton sa aton sini mga estudyante no sa nga ginapa-eskwela sa mga ginikanan nga ara sa abroad. No, hindi nyo gid pagsayang mga kabiyanan no, sa mga kabataan naton. No, kamuya ang pag-asa ng bayan. So kung may jimpo kag may nagasuporta sa inyo sa inyo sini pag-eskwela, grab ang opportunity. So, hindi pag ilang-ulango, hindi pag imuha nga joke ang pag-eskwela. Agi lang ang sakripisyo mo, pero once makaplastar ka, makakita ka sang obra, maka-business ka sang mayo. No, lifetime na ina mga kabiyanan. But then, kung ikaw ang magtinunto, sorry to tell you, no, it takes a lot of sacrifices, gid, no, grabe gid ang pagantos. Kag wala sa unang pag hinulsol mga kabyanan, always sa likod gid ang paghinulsol sa ulihi gid. May mga time man nga ikaw maging successful, no, before no nga maagyan mo pa ina nga mga trials ina nga pagantos, no, tungod sa imo sini nga pagtinunto. Okay man na, no, nga ti nakarealisar ikaw kag naging successful ka man. Pero te grabe no, naagyan mo pa ang grabing pagantos no. Unlike ngayon na iya kung ginatagaan ka sa pag-eskwela, kung may ara ikaw dara nga gasuporta sa imo, o tutubing nga pag-eskwela. Importante dira no, bakas-bakas kita yung mangita sang trabaho, bakas-bakas kita dira mangita sang initiative naton, no, kung paano kita makapundar sang business no. Become successful. Of course, nag-invest ikaw through sa pag-eskwela. Invest ka na no, sa mga financial, sa mga about financing, about business. Kung gusto mo maging business-minded ka, study ka about business, no? No, may mga commerce kita dira, no? Bachelor of Science in Business Administration. O kadamo sa mga dapat naton dira. Nung atun-an, kung gusto mo kung ikaw ya business-minded ikaw. Kung gusto mo man ya mag-ubra sa gobyerno sa pilang adlaw,
So kada mo makita sa mga course dira nga gina-offer no ang aton dira nga mga state colleges and universities mga kabyanan. So muna no, we salute gid sa aton dira nga mga partner nga mga OFW. Thank you so much gid sa always ninyo nga pag-support. Muna sa mga kabataan ha, pasalamat gid kita nga may suporta sa aton. Iban gani na nga wala sang ikasarang magpa-eskwela. No, nagaantos gani, nagasakripisyo. How much more ikaw nga may nagasuporta sa imo. So muna samtang may oportunidad, samtang may nagagasto sa imo, hindi pagsayanga, i-eskwela ka mayo. Actually na dong tikang or na ginahimo sa imo ginikanan, hindi na para sa ila. Obligasyon kanila. But then ikaw ang gahimo sang imo sini nga fortune or kapalaran. Wala sang swerte, talagsa lang na. No, ang swerte ara sa imo kaugalingon kung paano mo i-deal. No, ang mga trials and difficulties in life. No, una nga challenge sa pag-eskwela, no, madamo dira sa mga trials and challenges. So, did you know no nga numero 1 mo kontra kaugalingon mo? Eh gusto dan sa kaugalingon nato nya karelaksan mo no. Kung din taway dito kita. But then being successful is a big risk man sige apod. Risguhan ta na ya. Amo na risguhan ta pag-eskwela, risguhan ta na magkuha sang exam pasimpalad. Okay, time will come, amo na tawag nila blang ako may tiyaga, may nilaga. So your sacrifices will be paid off. So until sa time nga makaplastar ka na. So amo na mga kabyanan. So nalingaw kita ka istorya sa inyo, no? So sa subong aga, no, kapasalamat kita kay nakatay up kita subong sa DYIS 106.7 Radyo Ugyon Santa Barbara, Iloilo. Thank you so much gid no sa sining kaygoyunan nga ginatag sa aton. No ka makawaragwag kita sa mga projects and initiatives, no kag mga balita, no, mga mainit-init kag nagabaga nga balita. No, sang Iloilo Police Provincial Office. Thank you so much gid no sa Chief Executive Officer sang Radyo Ugyon. No other than Honorable Mayor Dennis Superficial. Thank you so much, Git. Tato na ang station manager kay Sir Buboy Socaldito. So, kay Mama Zoila Cordero, kay Sir Genesis de Mihilio, kay Sir Larry de Atras, kay Sir Ray Ciudena. So, kay sa tanan-tanan nga katapo sa Radyo Ugyon Santa Barbara, Iloilo. So, kag always nagapasalamat man kita no sa kaalwan man no sang si aton man diri nga sponsor ng aton sini isa ka state of the art studio no ginatag sa aton no other than Dr. Ramil Uy. So sa subong aga so ara no nagamonitor ang aton sini mga kaupdanan. No, si Ma'am Geraldine. No, thank you so much gid ma'am no aton sining admin sa Public Information Office. Si ma'am ning aton sining in charge no, sa mga press releases naton. So thank you so much gid ma'am sa pagmonitor sa subong aga. Of course ang aton sining mapisan mabuot tapos palapitan sa Public Information Officer at the same time spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office nga naga-monitor gid sa subong aga. No other than Police Major Rolando Aranyo, soon to be Police Lieutenant Colonel. So thank you so much good sir. Kay Ma'am Abs, Agent Obs, no, good morning sir from Pototan MPS, God bless. So sa aton dira no sa mga bugos nga katapo sa Pototan Municipal Police Station. Shout out halin kay Ma'am Ginobs. Of course, Pototan Municipal Police Station headed by Police Captain Jersey Besa. Sir, good morning gid sa inyo tanan. Thank you so much gid Ma'am Abs, Agent Obs. Okay, Ma'am Abi. Ay Jay Milamena, good morning watching from San Dionisio MPS. Thank you so much gid. Tanan nga katapo man sang San Dionisio Municipal Police Station. Keep safe kita always. Thank you so much gid. Of course headed by Police Captain Edward Villanes. Sir, good morning. Kay Kenzo NZ Ezekiel, good morning ma'am sir. Second Mobile Koy, God bless. So thank you so much gid no sa second IPMFC naton. Shout out halin kay Kenzo and Ken Ezekiel. Thank you so much gid Sergeant.
Hi, Sir Randy Saiko. Good morning, sir. Watching from San Dionisio MPS. So, thank you so much, Gid, no? Ang mga very supportive naton sining mga MPS. So, ang Saraga, ang San Dionisio, no? Natutokit sa Subungaga, as well as ang aton sining Concepcion Municipal Police Station. Thank you so much, Gid. So for more comments and suggestion, may mga pa-shoutout ka mo dira. Ilabi na gid, no, before kita malipat sa Subong nga aga. So sa tanan nga nagaselebrar sang ilang kadlawon sa Subong adlaw, happy birthday again. Sa tanan-tanan dira nga nagaselebrar sa ilang kadlawan sa Subong adlaw, happy birthday gid ra sa inyo tanan. No, halong gid kita always, ha. Pagon kamo dira nagaselebrar, maghagan-hagan lang. So, hindi man too much, ah. Kumbaga in moderate lang, no, kasi as tradition, no, kultura naton ng mga Pinoy, ngati kung nagaselebrar kita sa kadlawan, hindi ka madula ang drinking session. So magalo lang kita. Kasi mostly ganit, no, diri sa aton. Ngati kung birthday mo, hindi ka papasugtan magbiyahe, hindi ka papasugtan nga kung din ka makadto. Kasi birthday mo. Kundi ma-celebrate ka na lang sa inyo panimalay. Hindi na mag-celebrate sa layo. Ay kasi kabudlay nga daan, no, kasi mag-travel ka to karon sa layo, kag dito ka mag-celebrate, makainom-inom to karon. No, nagamaniho ka pa sa motor dra or sa lakyan. Pagkaroon matamaan ka tapos gid. So dapat i-control naton. Pag sa tanan, no, nga halimbawa wala gid budget, alang-alang gid. So ang importante daw, no, pasalamatan ginaton sa aton sinimahal nga makaako. No, nga natagaan kita sa dugang kabuhi. Another year to be cherished naman, mga kabiyanan. So life is precious, dapat halungan na naton aton sini nga ikaayong lawas. Okay bala naton ti ang health is wealth, no. Ano mo na karon kun ano kadako man imo kwarta, dagko imo income, ti masakiton ka man. So, hindi mo gyapon ma-enjoy. That's why halungan ta gid naton ikaayong lawas. No, we're wishing you more birthdays to come. Alin diri sa inyo mga kabalikat. Diri sa Iloilo Police Provincial Office. So keep safe gid kita always, no, sa tanan nga nagaselebrar sila kadlawan sa Subong adlaw. So okay, no, sa may mga handa dira. So dumidyo sa kapo sa budget. Okay lang gyapon. Kung na ganito, importante mayong lawas, ah. Naga-monitor gid sa Subong aga, no, si Sergeant Magbanwa. Andoy Magtaon, thank you so much gid sir, no, sa pag-monitor. So God bless gid ra sa imo. Kasi may mga papas mo dira mga comments, ha, sa Subong adlaw. O tay pagpasaw naton na karon, kag balikan naton karon. O after naton sini sa pag-discuss, naton sini mga topiko nga pag-diskusyonan sa Subong nga aga. Okay, sa mga mainit-init, nagabaga-baga kag mga talalupang doon nga balita. So, isa ka successful drug buy-bust operation. Yung agilunsar dito sa Banwasang Pabia kagabi. No, duwa ka persona ang nadakpan. Isa ka babayi kag isa ka lalaki. Masobra to nga sa milyon nga balor sang ginapatayan sa bo. Na-recover. So karon, kumuha natin nga malabot sa linya ang Chief of Police sang Pabia Municipal Police Station para sa kompleto sining detalye. Makuha ko dako gawa. So sobra ni mga 85 gramos. No, sang ginapatihan shabu. Kag isa man ka wanted person na naman sa Banwasang Uto na Iloilo, Tiklo.
Of course, no, accomplishment na naman sa Oton Municipal Police Station, headed by Police Lieutenant Colonel Abner T. Jordan. So muna karon, no, tingwaon man naton karon nga malabot sa linya si Sir para sa kumplito nga detalye. So sa subong aga ang okay, no, si Sir Noy Albert Noy Albert Vlog. Good morning, sir, watching from Kalinog MPSP CAD section. God bless. God bless you to, sir. Thank you so much, Gid, sa pagmonitor sa subong aga. Sa mga pikada pinsyo naton dira. So kaga nga ton dira nga kikidat Kalinog gali, no. So Sir Noy, thank you so much, Gid, sa liwat sa pag pa-shoutout sa subong aga. Aga nga ton maglino, very active man naton nga kikidat pasi. So thank you so much, Gid, no, sa always ninyo kapag support sa tanan naton nga mga programs, no. So diri sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Ay Rolds 02, good morning, sir, watching from 2nd IPMFC. So thank you so much, Gid, no, 2nd IPMFC, headed by Police Lieutenant Colonel Joven Arevalo. So sa subong atinion, tingnan natin nga malabot sa linya ang Chief of Police ang Pabia Municipal Police Station. Hindi mino kay na medyo damo sa isarsang engagement, pero balay try lang natin nga tawagan kung masabat niya. Okay, subong may ara sa subong nga important engagement. Medyo masako-sako subong si sir, pero ang bal niya kagina is tingwaon niya nung masabat if okay na kagtapos na ang iya sinigin atinan nga engagement. Of course, ang Pabia Municipal Police Station headed by isa sa mga mapisan man naton at performer naton, no, Chief of Police Police Major Daji Dilema. Para, tingnan natin si sir nga malabot sa linya. Oh, nag-ring ang linya ni sir. Oh. Kung medyo sa ako gid si sir. Kung hindi man unahon nato na si Sir Jordan, no, kung hindi mingagaw. No, edi muna, no. Budlay man ka kisa kita, no, bilang Chief of Police ang aton sini nga mga tagsa ka mga municipal police station kag city police station, no, madamo kita sa mga obligasyon, madamo kita sa mga tasking, no, damo kita sa gina-comply, no, no, in accordance man niya sa aton sini nga mga standard, no, as police officer, as Chief of Police, no, sa aton sinitag sa mga area of responsibility. So tagata si sir sa nga tsansa. Nabuton ta siya liwat, no, mga 10:35 para makasabat si sir, no? Siguro basi subong ongoing pa sigyapon ang aton sininga ang iya sininga engagement. Okay, sa subong aga, so samtang hulaton nanay naton naton sang lugar, no, ang aton sininga mga phone patch at ang schedule naton kay Sir Jordan is may engagement man siya. So karon na lang siguro dugay-dugay. So ma-proceed kita na sa aton sining topiko sa subong aga. So sa iwas, no, akyat bahay tips, no, ano bala ang aton sining paghimuon para nga hindi kita sulod sa mga kawatan. Subong natin gululan na. No, dagsa gina subong, no, wala tuoged. So
No, kadamo sa mga oportunidad, no, nga aton sini nga mga kauturan dira. No, nga nagahandom sa pagpangawat. So ano bala ang aton sini nga mga tips, no, para nga malikaw, no, ang aton sini nga panimalay, no, sa mga kauturan naton dira nga nagahandom sa pagpangawat. So ara dira no sa screen, no, iyan no sa aton sini nga technician ang aton sini nga tips sa anti-theft naton. Okay, para makita sa aton sini nga mga live viewers sa subong aga. So una dira no, first naton nga panugyan sa inyo. So makita nyo man dira nga dapat ipadlock. So tanan-tanan nga mga possible entry. So, siyempre una dira pertahan bintana ninyo. Ako na no pa dira nga mga ganaan, no. So sang inyo sini nga panimalay. So dapat nakalock na hindi mabuksan mga kabyanan. Parang hindi ikaw dira makawatan. Posible man kung imo sini nga balay is made of light materials. So halimbawa dira medyo gabok na bala. Pag dapat na i-repairon, ang imo dira nga mga dingding nga kun isa lang rong kasipa dira. Loose bolt dayon. Tapos may ara kagli nga ano dira ya? Kaglayde nga Lamborghini Aventador. Kasi imo sulod balay, ikabok na dang imo sini nga dingding. So dapat i-repair na naton. So, for our security kinaya mga kabyanan, hindi kita masulod sa mga kawatan dira. Kaliban iban gani dira kung may chimney balang imo balay, iban dira nagalusot. So ibandan nga mudo sina. No, paunahan pasudlan nila sang bata para maabrihan ang lock no sang inyo sini nga mga ganaan, sa inyo sini nga mga pertahan. No, gamit sila sa mga gagmay nga tawo. So muna no dapat i-avoid ginaton. Pag dapat isaalang-alang ginaton. No, aton diri nga mga panugyan sa inyo halin diri sa aton sini nga Iloilo Police Provincial Office. So sa liwat siguraduhon gid ang mga padlock naton dira. Kag hindi kita magsalig sa mga tawo nga hindi naton kakilala. May manuktok dira no sa aton dira mga kabataan. No, sa aton madira nga ginikanan, mambal dira ay ang migo ko gali ni ano ni tatay mo. Nalipat ka na, maninoy mo ko. Mabi masyerta da kay tatay mo. Masyerta kay nanay mo. Oo, baga feeling close lang niya ang peg. Pero kung wala ikaw kakilala, ay hindi kayo magsalig. Okay, iti balaan man nato, mo sa mga matamis nga tinaga. No, isa ka mga strategiya. No, para nga masulod ang aton sini nga mga panimalay. Hindi kayo magsalig, ha. Para madang agapamayo-mayo sa aton. No, for almost 3 days lang or 1 week dira nga mayo-mayo. So, base amo lang na ginapakita. Huwag ka kabalog lang, ginamonitor na dang imo dira nga huwag gina-pattern na ginamonitor ka na dira kung ano ka oras ga balik sa balay nyo, ano ka oras nagahalin. So dapat hindi kita magsalig mga kabyanan o sa bag-o ninyo kakilala. Isa gani, gakadula pa gani kisang imo dira mga gamit sa balay nyo nga kilala mo lang upod. So, kakilala mo gani, kinahalitan ka sometimes. How much more hindi mo kilala? Hindi kita magsalig. So, ikatatlo naton nga panugyan, dapat maging vigilant kita. So, 24 hours, 7 days a week. So, everyday dapat mabintan tayon kita. Observe nato ng inyo dira nga palibot. Kay basi ko nagatika-tika ka dira sa bintana, gatika-tika man tanay akwatan sa guwa balay nyo. No, grabe formado no, ma-expectar ka ko basi si attorney dia. No, formado dia. No, without knowing gali akwatan gali. No, kaga syempre mabalaan nyo as ikaw dira no residente ka sang inyo lugar. Ma-determine mo man kag makilala mo man dira ang mga tawo nga kun sa diin bag-o mo lang nakita.
No kag they act suspicious bala. No observe mo dira nga do ito bago ko lang ito nakita. Tapos wala naghalin sa tubang balay nyo. Ang pinaka no dira no kalabanan dira. Halimbawa sa inyo tubang balay is may tiyanggi. Dira na sila matambay-tambay dira, ginaobserbahan kay dira. No kay kung wala tiyanggi, wala na sa sang tambayan, iti magikahalata kung tubang balay mo kung puro talamnan. Dira ta na sa gatindog ano siya be? So muna na-observe ginato no, nga dapat maging alerto kita no sa bisan ano oras. Alam mo, strike ni slide, especially dahil subong konting ululan, nami karon tulog mo daya, pag nalipatan mo dara mapadlak, magsalig ka sa kilala mo, pag wala ka lang yung gabantay sa palibot mo, nami tulog mo na karon ginakamangan ka naglida kakwatan. Sa sinitig ululan dahil lamig-lamig ba, kung nami matulog, pakurumbot ka pahabol. No, bisan ginakuhit ka na da, sabi mo gross nanay, tatay mo lang, or bata mo lang nagakuhit si mo. Or nasa lapay ka na. Kaya kabalugli, kawatan doon. So, isa natin paging kapanugyan, no? Last but not the least. Kung kamo ang nakawatan, or kung kamo ang nadulaan, gilayon nga mag-report no sa pinakapalapit naton dira nga police station sa aton lugar o para ma-aksyonan dayon. So kay kumaksyonan sa aton sa mga otoridad, especially kung may ara kita ikaw dira nga mga CCTV, importante na install kamo sa balay nyo. Kati kung may ara kita dira mga CCTV, ma-monitor naton no kung ano ang nagakatabo sa aton City Panimalay. Mabalaan naton no bisan tulog kita, ay ma-record na sa CCTV kung sino dira nagsulod sa inyo. Kung ma-report nyo sa inyo dira pinakamalapit nga mga municipal police station or city police station, gilayon nga ma-aksyonan sa aton sini nga mga kapulisan. Kag luwas sa report na kaiban ka kadtogit personal, pwede kita makakuha. No, kamo dira gani may gina-save ka mo dira nga number sa hindi nyo kakilala. Sino dira nga nyo pa lang napanguliagan nyo pa lang dira. No, much more no, dapat mag-secure pagiging mo sa mga hotline numbers sa aton sini nga mga kapulisan. Pinakamalapit naton dira nga mga municipal police stations. At the same time no, kung pwede iapagid ka aton sini nga Bureau of Fire, ang aton sini nga MDRRMO. So, when it comes sa mga crime, ara ang pulis naton. Pagabot naman sa mga sunog, ara ang Bureau of Fire naton. Pagabot sa mga aksidente, kung ano pa dira nga ang mga dapat respondihan sa mga disgrasya, ara nga aton sini nga MDRRMO. So muna no, secure ka mo no, tatlo lang na ka numero, pero dako ang mabulig sa aton na para marespondihan kita gilayon sa aton sini nga mga ahensya sang gobyerno. So muna mga kabiyana no, ang aton sini nga crime prevention tips no against or sa aton sini nga iwas akyat bahay or theft. So dapat so may dugang na lang gali naton. So dapat ang aton sini nga panimalay well lighted. All especially sa mga likod nga bahin, dapat sana atong palibot ay ni ma-preempt. No, makita na karon sa mga kawatan. At yung ba do kasanag sila palibot ba magpalapit na kita ni sa CCTV. Kita on kita dayon. Okay, di sana nagpalibot mo. Actually bisan gabi ma-record mo kamo gyapon sa CCTV. Bisan gabi sana gyapon yang makapture sang CCTV naton. Dapat well lighted ang aton dira nga palibot. At the same time kung may mga gamit kamo dira nga mga malahalon, hindi pag ipagwa sa gwa sang balay. Sa gwa sang inyo dira nga puluyan. Kung sampol imo dira mga bike mo dira, mga motor mo dira, pilagi na kwaton man, pilagi na itulod man. Much better taguon no. Especially kung may mga laktan kita dira, so much better nga tago no ang aton dira nga mga gamit sa aton sulod panimalay. Aga ako dugang ko last but not the least. No, please no kung kamo dira may mga kantuan, like for example, lagaw kamo dira sa Paradise Island no sa isla sang Boracay or sa diin mada nga mga tourist spot naton. No, please no hindi niyo na pag-update sa aton sini nga social media. No kay nagahatag lang taton karon ka oportunidad sa mga kawatanda. Yung nga sudlon panimalay mo. Kung nag-update ka sa Facebook mo 5 AM departure namon. O 9 AM arin na kami diri sa Katiklan. Ate ano tiyak to balay mo?
Ay ginamonitor lang limo nga social account dira o social media account mo, ay wala to sila ati tapos gid way tawo to. Sulod balay mo. Tapos kagid. Much better kung may mga lagawan ka, just keep it secret na lang. Baka mo lang yung kapamilya ang nakabalo sina. Hindi na paglabting social media dira. Iti ina no dira nakasalalay man. Ang imo seguridad mga kabyanan. Okay, sa subungaga no balikan ta naman sa linya no si Sir Dadji. Okay, iti kung alang-alang gid. So pwede naman siya malabot naman buwas Pwede pa man buwas kung alang-alang subong. Kailangan gid kung si Sir ang mal-discuss no kung ano gid bla ang no natabo. No kung paano bala nadakpan, no di nagakwa sang source kang ila sini nga area of operation. No sang aton sini nga mga suspitsado no sa pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Okay no, garing si Sir pero tido lang gid siya. So proceed na lang kita no sa Oton Municipal Police Station. No kay Sir Police Lieutenant Colonel Abner T. Hordan. No kay ti basi ongoing gid subong ila sining engagement. No kay ti dito sa Banusang Uton no, isa ka wanted person ang natigayon man nga madakpan. No dito. Okay pariyo gid sila nga busy ang linya. Pero mga kabyanan, tagaan-ta kamo sang small background O sa sining ginpatigayon naton nga drug by bust operation dito kapon nga daw sa Banwa sang Pabia. No busy si ang linya ni Sir Dadji ag ni Sir Hordan. But before that, no, before sinisang ila sining gamay lang nga background no sa sining mga successful operation naton. Makatuanan na naton sini ang aton sining mga commenters sa Subo nga aga. Okay, kay Alicia Aplasca, thank you so much gid ma'am no sa pag-monitor sa Subo nga aga. So God bless you ma'am, salamat gid. God bless gid. Ay Noy Albert sir, Noy, thank you so much gid no subong may bipat sa federation naman kita nga active sir. Tungod sa Tanod Academy nga program naton. Wow, thank you so much sir Noy no. O mera kita dira nga Tanod Academy. Sini ang Tanod Academy no? Of course ang OPR naton diri ang aton sining Provincial Community Affairs Development Unit. Ang aton sining Pikado. No, aton sining mga ang aton sining PICAD section. So kay ning Tanod Academy, so diri gina-educate, gina-orient ang aton sining mga tanod. So aside sina sining basic ability, sina sining basic obligation or tasking no sa aton sining government. No, tagaan pagid sila sang idea, i-enhance pagid ang ila sining mga skills and talent no on how to respond no in any kind of situation. No, when situation arises no sa aton tag sa mga kabarangayan or area of responsibility. So ang Tanod Academy is 3 days ni siya no nga seminar workshop no. Tanda ay ano sila educate sila kung ano pagid ang dapat himuon no when difficult situation arises. No, not only sa siyempre they are partner no sa aton sining Philippine National Police. So muna no tudluan sila kung ano pagid or ano pagid ang i-enhance or i-improve pagid no sa aton sining mga tanod. So that is why may Tanod Academy kita. No, para damo pagid ang ma-learn sa aton sining mga barangay tanod or ang aton sining mga force multiplier. So Sir Noy, thank you so much gid sa pagpa-shoutout. Of course no ang aton sining BPATS Federation. So Pipito Magluyan Jr., good morning sir, watching you from Park City, Utah, USA. So thank you so much, good sir Pipito Magluyan Jr.
So shoutout dira no sa mga kautur naton, no kapwa Pinoy natin diyan. No sa Park City, Utah, USA. Thank you so much, good Sir Pipito Magluyan. So keep safe kita dira always. God bless kid. Kay Lord Jag, thank you so much man, no, sa pagmonitor. Kay Godencio Junior Villarreal, maayong aga IPPO kag sa tanan nga mga kapulisan sa bilog nga probinsya sa Iloilo. God bless us all. Thank you so much, good Godencio Junior Villarreal. Salamat, good sir. Keep safe kita always. Kay Sir Ramon Farparan, good morning sa tanan dyan sa IPPO watching from Barangay Fundacion Miag-Aw. So thank you so much, good Sir Ramon Farparan. No, shout out dira sa Barangay Fundacion Miag-Aw, Iloilo. God bless gid sa aton dira tanan. Kay Mama Arpa, no, kanam Ibs Marie Arpa. Ay sama ni sa mga nakatrabaho ko man sa una, no, sa Regional Mobile Force Battalion 6, no, sa 3rd GOY, no, sa Karamip B6, no, dira sa may Guadalupe Haniway Iloilo. So namin ni si Ma'am Arps, no, chill lang ni siya. No, isa man sa mga papisan naton nga PNCO. So ma'am, thank you so much gid sa pag-monitor. God bless gid. So ang Anilaw MPS naga-monitor man sa Subo nga aga. Thank you so much gid, no, sa mga katapos ang Anilaw Municipal Police Station. Ay Ma'am Pearl Joy Poblacion, thank you so much gid ma'am. So keep safe kita always. No, sa akon magulang dira no, shout out sa Damilisan Miag-Aw, Iloilo. No, sa dira sa Blusa family and Fandida family. Ari na lang no, for the background sang aton sining accomplishment dito man niya sa Banwasang Pabia, Iloilo. No, duwa ka persona ang nadakpan no kahapon nga adlaw so mga alas 11:45 sang gabi no, July 1, 2024. No, nadakpan ining duwa no sa or sa ginigog nga pwersa no sang katapos sang Pabia Municipal Police Station. No, natigay nga madakpan nining si alias Pox kag si alias Nene. No, si alias Pox ang nabilong man niya sa kategorya sa high value individual o kon HBI. Kag si alias Nene ang sa kategorya man niya sa street level individual. So sa gikanda nga drug by bust operation kagabi, so naka-recover or na-recover sa ila posesyon ang more or less mga 85 gramos sang ginapatihan siya buo. Ag may standard drug price nga 578,000 pesos. So sobra to nga sa milyon mga kabyanan ang na-recover sa ila. So ini no, nagluntad ining insidente or ang aton sining buy bust operation sa Barangay Anilaw, Pabia, Iloilo. So ining si alias Pox no, ang 48 anyos. No, si alias Nene ang 31 anyos. So God bless aga mga pumuluyo sa Purok 4, Pabia, Iloilo. So na-recover sila posisyon ang pulo ka sachet sang suspected shabu. 7,000 pesos no nga buy bust money. Aga mga drug paraphernalia. So yaran na subong sa paginakop sa Pabia Municipal Police Station. Sining duwa nato no ka mga suspect no sa sining buy bust operation naton. So para sa detalye was no, follow up naton kay Sir Dadji kasi subong subong busy gid subong si Sir Dadji kaya sining engagement natinguhan naton siya nga tawagan pero busy gid ang linya ni Sir. So pero buwas ay baluon naton ay dapat baluon ginaton no, kundi nagakuha sang source ang ila sining area of operation ag base kung may mga previous nga kaso pa ining duwa nga nadakpan kagabi. So congratulations gid no, Pabia MPS. No, of course headed by Police Major Dadji De Lima.
So muna nagapasalamat gid ang aton sining officer in charge Police Colonel Bayani M. Razalan sa tanan-tanan naton dira nga mga katapo no sa nga bugos nga kapulisan diri sa bugos nga probinsya sa Iloilo no nga nagaobra gid no sa nga aton dira mga obligation sa aton dira nga mga sinumpaan no sa paglilingkod sa bayan. At sa mga pumuluy naton nga suportado gid ang tanan-tanan naton nga mga anti-criminality campaign no most especially ning kampanya naton against illegal drugs. So sa liwat no, congratulations kid Pabia MPS. So sa subong naman nga tinion, so ini for background man naton. No sa wanted person nga nadakpan man niya kapon nga adlaw. So kapon no mga alas 3 sa hapon, ati kayo madakpan ining si alias Kyle. No wanted person no sa banwa sa Ngoton. No sa kaso nga reckless imprudence resulting in a serious physical injury. No, June 5 pa ini no ang ining date no sa nga warrant of arrest naging dagdag sa iya. Pag may piyansa no nga 5,000 pesos. So ining si alias Kyle no ang taga Barangay West Habog-Habog Molo. No kag dito siya gapon sa ginkandak nga Manhan Charlie. Dito siya kapon nadakpan sa Boulevard Molo, Iloilo City. Of course, no, sa gintingog nga persa sa Ngoton Municipal Police Station, ICPS 4, Iloilo City Police Station 4, First IPMFC. No, tatlo, no? Sa mga PNP units naton. No, ang nagtingog persa para madakpan ining si alias Kyle. Kaya ran subong sa pinakop sa Ngoton Municipal Police Station, ining si alias Kyle. Ag may ginrekomenda nga piyansa ang korte para sa temporaryo nga kalilwayan nga 5,000 pesos. Congratulations kid Ngoton Municipal Police Station. Of course, now we congratulate man ang aton sining Concepcion Municipal Police Station for the job well done. Isa naman ka illegal nga pagpangisda ang natigayon nga ma-intercept kapon nga adlaw. Of course, ang tingog mga puwersa sa Concepcion Municipal Police Station pag Concepcion Concepcion Bantay Dagat Task Force o Municipal Bantay Dagat Task Force. Natigayon nga ma-intercept kahapon no ang FB Diodatos. No kag mayara no nga boat captain nga 42 anyos. Presidente sang Dakulan Istansya Iloilo pangayaw ni. No mga alas 7 G's no kagina sang aga. No nadakpan ining 42 anyos nga crew or nga boat captain no sa Municipal Sea Waters no. More or less mga 2 kilometers from nearest shoreline sa Barangay Talutuan, Concepcion, Iloilo. So sa subong yara na sa paginakop no sang Municipal Bantay Dagat Task Force no ining na-intercept naton nga mangingisda aking sining fishing paraphernalia of course impounded ni. Ano subject for settlement pa ni tungkol sa pagbayular sa illegal fishing ordinance no dira sa LGU sa Concepcion na Iloilo. So nga sining specific violation ang fishing outside duly designated zone. Di makin mo timo to yata na sa istansya labot patanas Concepcion. So dapat hindi gid pwede. Kung may designated area na. So kung sa din kita pwede ka pangisda, pati mera man kita nga marine protected area, kung sa din dira ginapaitlog, ginapadako, ginapadamo ang aton sining mga isda. No, apang kita gisa tungod sa kadungulon kulba kapital Pero kung ikaw dira breadwinner, antos kagid. Kasi mumulan na sa ligan mo ipakaon sa pamilya mo, madakpan ka pa dira kay tungod nga illegal, wala ka sang permit, kag nagabayular ka sa designated area, kung sa din hindi pwede, pero dira ka pang isda. Libog ulo mo, siyempre impound mo nga baruto. Wala ka pa sang income kay mamulta ka pa. So muna, sunod na lang kita sa rules mga kabyanan.
So congratulations again, no, Concepcion Municipal Police Station, headed by Police Major Ken Albert Lepsia. So sa Subongaga, no, sa magulang ko sa kapid no ni utol ko Julius, okay nang Juliet Blusa. So gina shoutout kita no ang duha ko ka utod nga kapid no, nga naga-monitor gid sa akon sa Subongaga dito sa atong programa ang Ilonggo Caps on Air. So hello, good morning brother, happy reporting. God bless you and to all Ilonggo Caps. So thank you so much gid nang no sa pa-shoutout. So God bless gid. Nang gina shoutout ko dira nga akon pinalanggang Iloy sa La Paz, Iloilo City. Dito sa may barangay Tabuk Suba, no, Mama Pilar sa Blusa family dira. And of course, no, sa Jimena family sa MH del Pilar Haro, Iloilo City. At sa Cloud family sa Tagbak Haro, Iloilo City. Shoutout ko man akong wife, no, Chris Cloud Blusa. Thank you so much man sa support. Kay Ami Yutingo, no, good morning sir. Thank you so much gid Ma'am Ami. God bless. Hanggang aton sini nga Mr. Iloilo. No, nga nagatutok gid sa Subongaga. No, Police Staff Sergeant Erwin Alison Magarso. Mr. Iloilo 2024. So congrats gid bad, no? Ang gina-concert ka, po lang natapos mo. Siya ang ang concert, ang pageant kali. So, kagapon siya ang gin-declare nga Mr. Iloilo na naman. So, pisa 2015, grabe nga record, no? So, 9 years, ha? Super Grand Slam. So, thank you so much, kid buddy, no, sa pag-monitor sa Subongaga. Sa oras na naton nga alas 11 punto, dahil nakatunin ka mo, no, dire sa aton sining programa ang Ilonggo Caps on Air. Dire sa aton official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Of course, nakatay up kita subong, no, sa DYIS 106.7 FM, Radyo Gion Santa Barbara, Iloilo. Salamat, thank you so much again, no, Dr. Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial. Sa aton station manager ka Sir Buboy Sukaldito. At sa tanan-tanan nga katapo sa Radyo Gion Santa Barbara, Iloilo. Salamat, thank you so much man, no, Dr. Ramil Uy. Sa aton sining isa ka state of the art studio nga ginahatag sa aton diri sa provincial headquarters sang Iloilo Police Provincial Office. So wala na kita sa Chipo mga kabyanan. Kita na naman kita same time, same station. No, kami magabilin sa inyo sa isa ka panog dyan. No, sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Thank you so much sa liwat sa inyo kapag tutok sa aton nga programa. Ginaulat-ulat sang tanan ang ginakalangkagan. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Sangalan sang aton Officer in Charge Police Colonel Bayani M. Rasalan, ag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Nangin kaupod ninyo sa Subongaga ang inyong mga kabalikat. Aton sininga technical side, aton pinakababaskog, undefeated, undisputed super featherweight champion of the world, Patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyong kabalikat, referee lang kuya, Police Corporal Vicente Blusa Jr., inyo masaligan.